News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Isa patay, duwang pilason matapos ginpang luthang sa banwa sang Ibi Magalona. Mayor Bing nagpasiguro nga tagan sang prioridad ang COVID-19 vaccination sa Bacolod. Sa balita national, AstraZeneca plano magpatigaan sang clinical trial para sa COVID-19 vaccine diri sa Pilipinas. Masobra 35 milyones ka mga Pinoy i-prioridad nga makabaton sang bakuna kontra COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Nobyembre 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boydran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning, Liwat, no? Action Eds, Bo Eds. Pauso mo naman ang ihaw. Pauso. Action Eden, good morning. Good morning sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook, no? Yes. Number 1 nga na tayo niya, Alex Montesa. Of course. Nag-top fan na siya, oh. Ay, labong no? Ay, nag-top fan na everyday siya. ara siya daan. So, na-question pa na ni Kuano, sino nga na, ni Dennis niya, wag kapaya Sir Alex, nag-top fan. At top fan na sa subungo. Dola banay na niya, no? Ramil Duray Infante. Good morning, man. Sa kay Cory Vidaha. Ara na siya, aga pa. RR Montua Rehinio. Siya gali ko no siya, RR Rehinio, no? From Payao, Binalbagan. Okay. L.M. Muhar. Sakay Tito Mike. Good morning, man. Hello, Alex Tito. Fuentes. Hello, Tito. Alex Fuentes, kay Philip Isulat, dira sa may Buen Retiro, Talisay. Sige. Good morning, man, kay Ed Antejos, watching from Canada, Connection Boy. And of course, Roderick Aungon, may aga, Action Boy, Action Eden, sampat gid kung may kape. Ay, perfect. Christ Caripol, Javier Tanatan, good morning, man. Coffee time, man, Connection Boy, Watching from San End. San Enrique, nga may idea. Halong kita always. God bless and us ito, all. bebe, tanahon ko kasi siguraduhon. From San End. Napabudo ka, ngala na. Sige, na-typo lang garo. Kay Gingging, good morning, man. Mayong aga sa aton sining mga ka-aksyon. Dali lang, sige. Hambali, Ma'am Cory Vidaha, proud gid kuya nga top 1. Oo, grabe, no? oo. Gapulaw mo na Action Boy si Ma'am Cory Vidaha. Kay ti, alas di sa aton subong, alas 6, 6, 5, 4, 3, 2. Dito, guro, mga alauna, guro, alas 2. Alas 2, kay 5 hours advance kita dire. Kay Antonio Guzon Saldo, good morning from Barangay Amayco. Di na yan. Mursya. Doon sa ulo, di mga ka-barangay, no? Kamusta lagawan kaya? Abi ko sa edad. Hindi na sa Hindi sa kalagawan. Kalagawan Sige, na, Kita mo kamo, mga may edad na kamo, bro daw, huwag ka muna lang. Doon, lalo ko ba? Hindi, sa edad na Action Boy mo. Hindi, sa pagpanilag, wala pa nilalagan. So, hindi kami gali. Hindi, ginawa. Pinanilagan mo. May haraman niya nga, sobra pa sa ako, hindi magbalo mo. Okay. So, hindi na sa edad. Hindi na sa edad. Pasiligang bot mo. Sa kay Antonio, dito? Mark Montilla na kita. Good morning, man. No? Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning dala sa imo. Sa kay Jean Buero, may agaman. Of course, sa kay amigo naton One Ball Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada. Kag kay Susan Jaime Allen. Good morning, man. Teresa Lilaha Kayaw, may aga. Keep safe gyapon, no? Sa kay Sally De Sousa. Daw may date ka kuno Action Eden sa imo nga OTD. OOTD bong. Bayaw. Ano ba kay ato Christmas tree mo? Okay. Matiyog. Tatapos mo pa. Perfect. Nagtihiyog. Ma-data ka ron,
Ay, sino na naganda? Masugilanon Si ko kasi mo matika-tika ka pa di black ang Christmas tree. Oo, no? Dari, gini sa aton nga conversation path. Wow, conversation path. Kasosyal. Ano to, ano? Ari na si Ma'am Vanessa Mayo. Jonah Garcia, good morning, man. Getting ready na ako for Thanksgiving Day tomorrow. Oo. Pero andam ka mo ka, andam gyapon kaya ginatanaw bala nila nga sa US basi magsaka pag ang kaso tungod sa Thanksgiving. Yes, oo. Kaya why na travel ban? Why sila pwede na maka-travel mo? Ano daw, wala na to yung action boy. Oo, daw ginadidma nila ang COVID-19. Grabe, no? So, sa kay Ma'am Vanessa, dakag sa iba naton dira nga mga pareho nga Pilipino, halong gid ka mo dira, no? Oo. Pwede mo mga virtual, ano? Ay, pa muna, ha? Tisin nyo, wala ganda mo na. Tidunga lang ko kaon dahil. Okay. Pwede na siya? Pwede mayari di gani subong Nalaglibog ulo. wedding, tapos virtual ang reception. Animon. Pwede Face to face. Pwede man virtual, goro. Face to face. Sige. Glenn Santa Ana, good morning dira sa imo. Sa ilang nga balay. Huwag ka pa ka, ano, sige. Mayo kay sa imo ka balay ka pamati. Isa nga daan, lain man nga balay nga nakantuan mo. Nakantuan. Ang ginabuko mo daw. Sige. Marvic Santayo Caballero from Bago City. Vic sang Bago City, no? Marvic, good morning. Sa house na kuno sila ni Ma'am Vanessa, no? Romeo Baroba Jr. Live every morning tanaw dira sa may Banwa sang Manaplad. Joseph Pacifico kapusoy kapihan kuno sa San Enrique. Rosalinda Buenafed, Jonald Garcia, good morning dira sa inyo. Earl Maing Agaman. Ang Thanksgiving sang kuno mo na may mga turkey, no? Yes. Muna sa okay. So daw gina-celebrate nila sa mga kano ya sa ang Thanksgiving Yes, nila ya. Daw correct. big deal gina sila ya. Iban gani ka pululi gina ya. No, do para sa sila do ka Christmas, do ka mo na bala nga level. Ang feeling ko ganito sila ito, no? Kung daw ano ka dako nila pag sila, daw ano bala din lang mas grabe la celebration Thanksgiving o hindi mga Christmas. Kaya Thanksgiving yan Preparahan gid nila. Preparahan gina nila yan, no? True. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Detalye na sa aton mga balita lokal. Isa ang patay, duwang pilason sa nagluntad nga shooting incident sa EMI Homes sa Barangay Tanza, Banwa sang Ibi, Magalona. Kahapon mga alas 4 ang tagnas ng hapon. Ang napatay, kilala kay Rigor Magallanes, samtang pilason naman ang magulang sining si Angeline Magallanes, 32 anyos, nga live-in partner sang suspetsado nga si Alejandro Celendron, 63 anyos. Suno kay Ibi, Magalona Chief of Police Captain Joseph Catonina, nagainom-inom sa makaulubog ng ilimno na mag-utod ni Magallanes ang gulpi lalang ginkumpronta ni Celendron si Angeline bangod ginalegar nagkulang na ang 90,000 pesos nga kwarta nga iya ginatago. Dugang pa nag-intrang utod ni Angeline si Rigor ka nagkuha sang sundang kag hana kun tani nga bunon si Celendron apang nagdalagan ni pasulod sa kwarto ka nagkuha sang arms core caliber 9mm nga armas kag ginlutang ang mag-utod ni Magallanes. Nagdalagan pa pagwa sa napuluyan si Rigor apang liwat kintiro ni Celendron. Rason nga salawat man si Winifredo Diosto, 42 anyos na kuha sa crime scene. Ang pito kabasiyo sang 9mm kag isa ka slag. Gina-verify man sa kapulisan kung mayara sang dokumento ay ning armas ni Celendron. Samtang nagpasiguro naman si Mayor Evilio Leonardia nga tagan sang prioridad sang Bacolod ang COVID-19 vaccine sa tion nga ini ang mangin available na. Sa press conference, ginpahayag ni Mayor Evilio Leonardia handang LGU nga mag-revert, mag-realign o kung mag-augment o kung manghulam para masiguro ang tanan ang mabakunahan. Ginkalipay ni Leonardia nga nagpasiguro sa iya si National Task Force Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga ang Bacolod nalakip sa prioridad para sa bakuna. Sunod kay Leonardia, ang mga tao nga hindi malakip sa vaccination program sang gobyerno nasyonal, ang LGU ang magasto para sa bakuna.
Sunod sa alkalde, handa man ang syudad nga iuntat ang infrastructure project para unahon ang bakuna. Nagpanugyan sila Nardia nga magulat sa COVID-19 vaccine. Nagalaom naman si PCG Southern Visayas Commander Captain Eduardo De Luna nga maabot na sa Negros ang dugang pa nga mga K9 dogs para sa operasyon sa Philippine Coast Guard sa isla. Sunod kay De Luna ang trained narcotics kag bomb sniffing dogs na lakip nga diri ang K9 unit personnel ang magahalin pa sa PCG Central Command nga ginhanas kag sarang nga makadetect sa illegal nga mga kontrabando. Dungan pa ni De Luna, ang mga K9 dogs ay gadulong sa mga puerto sa isla sa Negros nga kung mag-abot na ini diri sa isla. Ginpasalamatan naman ni PCG Southern Visayas Commander Captain Eduardo De Luna ang mga miyembro sa Philippine Coast Guard Auxiliary, ilabi ng pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag probinsya matapos nagdonar sa relief goods para sa mga biktima sa Bagyo Ulysses. Sa send-off ceremony, ginpahay ni De Luna nga hindi magdubo sa 1,000 ka mga pamilya sa Cagayan kag Bicol ang makabenepisyo sa relief goods. Sunod pa kay De Luna, ang barko kargado sa mga pagkaon, bugas, tubig, panapton kag iban pa kag ginabulubanta 15 tonelada sa relief good gikan sa pila ka mga rehiyon sa Mindanao ang sakay sa barko BRP Batangas. Malapit naman tuwa sa milyon ka pesos ang inbalik sang treasurer sa barangay Andres Bonifacio, Ciudad San Cadiz sa isa ka drugstore matapos nga nagsala ang pharmacist sa ginhatag nga box. Sunod sa report nga nakuha ni Cadiz Correspondent Action Roger Gutib, ginsugo ang treasurer nga kilala sa kay Celia Rose Mirais nga magbakal sa isa ka box sang syringe para sa ila immunization activity sa health center apang mahimo nagtalang sa ginkuha nga box ang pharmacist tapos nga pareho lamang nga box ang ibutangan sang kwarta nga ibayad pa sa ahente sang bulong. Sa adlaw na sa aktibidad amon na lang ang ila kakibot matapos nga sa baylo nga syringe binandol nga kwarta nga nagabalor sang 410,500 pesos ang ilang nga nakita. Bagod sini nakigangot ang barangay sa police station kag ginpatawag man ang manager sa drugstore nga ginbaklan sang syringe agud mabalik ang kwarta. Nagpasalamat naman ang manager sa drugstore nga si Geoffrey Cepeda matapos mabalik ang kwarta nga ila paghamok yara lang sa ila ginbutangan. 13 naman ka mga Negrense centenarians ang personal nga inatagan ni Governor Bong Lacson sang tig 100,000 ka pesos nga bulig pinansyal kahapon nga adlaw. Ining kabahin sa door-to-door awardings and cash assistance nga ginpatigan sang gobernador. Una nga ginpadulungan ni Lacson ang mga benepisyaryo sa syudad sang Bago, ginsundan sang Hinigaran, Himamaylan, Kabankalan kag Ilog. Sunod kay Provincial Social Welfare Office Officer in Charge Merly Garcia, ining ikaduha nga batch sa mga centenarians nga ginhatagan sang bulig pinansyal. Una nga ginpatigan sa tong Biyernes sa diin 8 ka mga benepisyaryo ang personal man nga ginhatagan sang tag 100,000 ka pesos ang gobernador sa syudad sang Escalante, Sagay, Cadiz, Banwa sang Ibi Magalona kag Manapla. Dugang pa ni Garcia, sunod nga hatagan ang mga centenarians sa syudad sang La Carlota, La Castellana, Banwa sang Isabela kag Kawayan. 5 milyones pesos nga pondo nga ginpain sang gobyerno probensyal sa sini nga proyekto para subong nga tuig 2020. Ang adlaw sa 5 de Nobyembre, ang mga adlaw kung diin gahatag ka sa centenarians naton. No? So, na-desisyon na namon na imbes na diktuta magkita sa Kapitolyo, ang provincial government amo ang magkadto kag mag-distribute. Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Kasap Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito Okay. Good morning, Liwat. Sa kay Sugar Spices Alba Honeybee. Grabe nga ngalan niya, no? Sugar Spices Alba Honeybee. Grabe, Do, do pero ka pinirdi. very tamis gid yan sa Yan, iyo. pinirdi ang dulce corazon. Talaka, ba na dumduwa naman. Okay, move on. Mangayo pati sa kuwan na may kuwan kami ni siya, may commitment kami mahatagan sa noon face mask. Oo. Basta makadto lang di siya, Wala ano? problema. Sige. Ari ganito, nagsubra, nagkuhan sa gilion, may sunod pa sa nga message, gilion. Oo, nga face mask. Yan, hindi ka malipat sa face mask. Huwag ka malipat, Oo. Perfect. Evelyn ni Pumuseno, maing agaman. Sa kay Glenn Santa Ana Liwat, good morning, no? Mga pita ko, no? Okay, Thank you, pre. Sige. Kay Delia si Bonga, good morning man. Of course, Bia Jonathan, good morning. Action Boy Kagawad, hambal niya. Marivic Santayo Caballero, tamaw niya lang Caballero family. Action Boy, kagwapa, gali kay Action. Small things. Dugay na na ya, big. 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 Sa bago? Okay. Buyag. Arlene Salivio, good morning man. Sige. Elena Alegarbes, watching from Donya, butang mo Talisay. kita Donya. Yan basta si Kay Elena. Donya Elena Alegarbes. Oo, Hello. butang mo kita Good Donya, morning basta si from Elena. Talisay. Kaya basta hindi ako Basta hindi ka pagbuwaklo, no? pagpatangon. Oo. Dasan sa yatsak, ginada ko tayo ba niya, basta nga, wala utang. Oo. Yaya, pidiya. Basta Madonya lang. Hindi, basta may Donya lang. Tapos ang ngalan, tapos siya utang niya, buwas utang. Buwas lang utang. Amo na. Amo na da, oh. Pero pagka pa utang, pero May buwas schedule, lang. may schedule. Oh, buwas lang pagka buwas, amo mo nag-apon. Grabe, alam. Ginabuko mo siya. Don, ginabuko yung ka doon, no? Donya. Kay Jason Alegria, good morning. From Hacienda, Aimee, Cadiz City. Correct. Oplas family, hello. Thank you so much. Of course, Ma'am Kelly Jelly. Good morning. Please greet niyang all, of course, Salvadorians and Mr. B-Boy Villasor of COO Sectoral. Monitor lang sila sa USA. Stay safe always. Kag kamo man dira, ma'am. Ma'am Vanessa Mayo, hambal niya, it's a big deal, gid ko no, here in America. Family get-together, gid. Then it's a Black Friday after Thanksgiving. Ha? Black Friday ko no. Black Friday naman. Ano may Black Friday naman ako? Ang buta kagapon nga ni Red Wednesday sa mga Catholics. Kahapon, no? Red Wednesday. Sa mga gina-offer na sa mga frontliners. Yes. Mga nag-aaway sa sining pandemic, ano? Muna yung tawag nila Red Wednesday. Oh, grabe no. Basta duga-duga may Eden Day naman bla. Na? March 29, it's Eden Day. Nga nga muna sa Paradise Day. Nga paradise. Day of Paradise. Tika Eden, sa mo, Paradise na sa bala. Gusto ko yung may pangalan, hindi nga Eden. Ah, Kung Eden, paradise, gid to ya. hindi siya connected Hindi sa akin. connected sa Padayon. imo, Oo. Eden Day. Eden Thea Day. Oh, may teya. Baka imba. Eden Day la, okay? Ipilit. Ganyan, Gin panumduman kita pala madalom ni Mami Ems ang Thea. Malumok Oo, kaimba. bala kay halin pa sa Dulce Corazon. Grabe ka manumdum, you know. Panumduman kita. Hindi ka magsiling nga kaimba kay kadalom sa panumdum. Sinabala. Grabe ba? Eden Thea Day. March 29 ha, it's Eden Thea Day. Good. Sige. Lapit na lang ang Renato Day. Lapit na lang ang mga pila ng katulog. May isip mo. Dutay na lang na. Dutay na lang. Mga
Mga kwan ko naman dagan, gano'n mga 50 days na lang. Oh my 50 days. gosh. Halong magida. Muna. Okay, sige, standby na kita. Doon nga mga balita nasyonal. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Detalye na sa aton mga balita lokal o balita nasyonal. Ginanunsyo sa Department of Health nga plano sang British firm nga AstraZeneca nga magpatikan sa clinical trial sa ilang COVID-19 vaccine diri sa Pilipinas kasunod sa maayong nga resulta sang clinical trial sa UK. Ginimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere ang anunsyo duha ka adlaw matapos man ginanunsyo sang AstraZeneca nga ang ila joint COVID-19 vaccine effort kaupod ang Oxford University nagpakita sang 90% nga epektibo. Pagkatapos nga makakuha sa approval sa Vaccine Experts Panel sa Ethics Board, ang AstraZeneca kinahanglan pa nga makakuha sa approval sa Philippine Food and Drug Administration antes makaumpisa sa clinical trials. Ginhalugan na ang protocol para sa clinical trials para sa anti-flu drug Avigan sa Pilipinas nga ginlakip sa non-severe COVID-19 cases agod mapasaka ang numero sa pasyente nga kinanglanon sa trial. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere, ang revised protocol nagatugot sa non-severe COVID-19 patients nga mayara kung wala sang pneumonia kag wala naka-oxygen support nga makigbahin sa Avigan clinical trial. Ang pagpatigan sa Avigan clinical trial sa Pilipinas nangin mabudlay matapos nga ang protocol sadto nagalimit lamang sa participants nga may mild COVID-19 cases. Kumpiyansa naman si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ang cold chain facility sa Pilipinas nga mo ang butangan sang COVID-19 vaccines ang epektibo nga ma-manage. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Galvez nga nagaplano na sila para sa prospect vaccine distributor agud ma-secure ang nasambit nga mga pasilidad. Sulod kay Galvez, wala sang dapat problemahan bangod isa ni logistics issue nga pwede planuhan sa sulod sang 6 ka bulan. Dunga pa ni Galvez, iya naging bisitahan ang cold storage, sumungman ang cold chain refrigerators sa Southern Philippines Medical Center kag wala man ini sa nakita nga problema. Mas sobra 35 milyones naman ka mga Pinoy ang iprioridad nga makabaton sa vaccine batok sa COVID-19. Sa public briefing, ginpahag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ang priority list sa makabaton sa vaccine ang magahalin sa Department of Health kag ginhimo sa guidance ni Presidente Rodrigo Duterte. Bilang estratehiya, ginpahag ni Galvez nga ang vaccination magaumpisa sa lugar nga may madamong apektado sa pandemic, subong man ang ginakonsiderahan nga sentro sa negosyo agod ukon ang pungsod gilayon makabaton sa ukon magabatyagan sang epektibo sini. Ginpasiguro sa Malacañang nagakaigo ang manpower sang gobyerno para dumalahan ang pagbakuna kontra COVID-19 sa 60 milyones ka mga Filipino. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, masangkad ang hibalo sang Department of Health pag-abot sa mga vaccination program kag hindi man kinahanglan nga doktor ang tanan nga mag-inject sang bakuna. Dunga pa ni Roque, mahimo nga magbulig ang mga nurses kag mga barangay health workers. Una dirigin mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang pulis kag soldado magbulig sa vaccination program kontra COVID-19. Ginanunsyo naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang presyo sang RT-PCR test para sa COVID-19 ang dapat yara lang sa 3,800 tubtob 5,000 pesos. Sunod kay Duque, ang price cap ginhatag sa idalom sang Joint Administrative Orders ng Health and Trade Departments nga nagtala na sa presyo sang RT-PCR test sang 3,800 pesos para sa public facilities kag 4,500 tubtob 5,000 pesos para sa pribadong hospital kag laboratory. Dugang pa ni Roque, sinuman nga maglapas magaresulta sang suspensyon sang lisensya nga maka-operate para sa una kag ikaduhang offense samtang revocation na sang lisensya para sa third offense. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30.
Inyo ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balik kay kita sa aton mga balita karon dugang sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.